Department of Health seeks ging klaro nga ang masobra 17,000 doses sang bakuna nga ginapangita sang syudad ang gin-administer sa mga personnel sang city hospitals. Yaring balita nga atong gintutukan. Gin-question ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa Department of Health Region 6 kung saan nagkadto ang 17,680 doses ng COVID vaccines. Ginpangayuan sinisang paathagang ahensya, bangod suno sa alkalde, 66,544 doses lang ang ilan na baton, 49,664 nga Sinovac kag 16,880 nga AstraZeneca. Ginpahibaluman sa alkalde ang DOH sa ginkasugtan sa Sinapol, upod kay Senator Bongo, Secretary Francisco Duque III kag Secretary Carlito Galvez Jr. nga hatagan ng syudad sang 11,700 doses ang Pfizer, kag dugang nga 70,000 doses ang Sinovac. Sunod sa COVID team, nag-coordinate man ang ahensya sa ila, apang luyag nila nga maatagan kung nga nagkulang ang bakuna. Why naman makitabi kung di na nakadtong 17,000 doses no in official paper. So that is why seek clarification si Mayor Jerry Tranyas so that nga mamonitor man sang city etan nga mga vaccine nga gina-administer diri sa aton, whether iyaman ka city nga administered or sa mga private hospitals dito sa syudad. Gilayon man nga nagpadala sang sabat ang ahensya sa city government. Sa datos ng ahensya, as of June 22, 2021, 63,176 ang Sinovac kag 21,440 ang AstraZeneca vaccines ang nabaton sang syudad. Sa diin nalakip na diri ang mga bakuna nga gin-administer sa mga personnel sang tanan nga ospital nga napahamtang sang syudad. Hindi naman gapit sa regular karon. Of course, ang allocation ng bulong karon kung ihatag kasi daw patalik naman sa muna. May kutsiyaman sila. So, ato na to, yung doktora, nagpasok sila kay Doktora Tang. Ginpahayag sang ahensya nga santo sa NTF Memorandum Circular No. 05 ang Iloilo City Local Vaccine Operations Center ang ma-oversee kag ma-monitor sang vaccination program. Nagpasalig ang ahensya nga ma-coordinate sila sa syudad agud tayuyon kag epektibo ang delivery sang COVID-19 vaccines. Samtang ginpanugyan na naman ang publiko nga likawan anay ang pagkato sa vaccination site kung hindi schedule. Ginpahayag sang COVID team nga ang schedule sang second dose sang AstraZeneca ang hiwaton pa sa July. Apat naman ka vaccination site sa buwas ang buksan sa CPU, University of San Agustin, Ateneo de Iloilo kag Iloilo Convention Center. 670 na ka mga pulis sa Western Visayas ang nabakunan sang first dose samtang 42 pa lang ang nakatapos ang second dose. Padayon naman ang pagpanakop sang compliance monitoring team sa mga wala nagasuksok sang face mask sa diin halos wala na sang citation ticket nga nabilin. Sa isa ka libo ka buklat nga ginimprenta, halos nagamit na ini sa kadamuon sang natikitan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.